Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Bulkan Kanlaon liwat na naman nga nagbugasang abo subong adlaw. Manipis nga ashfall gina-report sa La Carlota City. Matapos ang minor explosion sa bulkan Kanlaon sa tung Abril 8, liwat na naman nga nagbugasang abo ang bulkan Kanlaon subong adlaw. Ang unang nga bugasang abo natabo alas 11:52 sang aga. Naglabot sa 800 meters ang kataason sang bugasang abo sang bulkan. Giliyon naman nga nagpaandam ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sang posible nga ashfall sa La Carlota kag Bago City. Sa La Carlota, manipis nga ashfall ang ginreport las 2:53 sining hapon. Liwat na naman nga nagbugas ang abo ang Kanlaon kag mga 600 meters naman ang kataason. Liwat naman sa gihapon nga ginpaandaman ang La Carlota kag Bago LGU nga maghalong sa abo. Abril 9 ang ulihi nga o kun Abril 8 ang ulihi nga lupok sa bulkan. Ginsiling nadaan sang Fivox nga minor explosive eruption na natabo pero tuma naman kadamo sang abo nga nahulog ilabi na sa La Carlota City. Kahapon may na-record nga 33 ka mga volcanic earthquake sa Kanlaon kay nagapabilin sa gihapon ini sa alert level 3. Ang Task Force Kanlaon nagapaandam sa publiko nga indi pwede ang trekking, pilgrimage, ilabi na sa sulod sang 6-kilometer danger zone sa palibot sa bulkan Kanlaon subong nga Semana Santa.